Maayong adlaw mga ka-NYGC. Ari naman kami para magpabati sa inyo sa isa naman ka istorya nga napunan sang leksyon, pagtulunan, kag inspirasyon. Isaysay kay Kuya Hil. Ginadala sa inyo sang NYGC, Naisyaga Channel Blind Drama. Isaysay kay Kuya Hil. Kaupod kay Kuya Hil Andan. Dirigid lamang sa 106.9 ASFM, The Community Radio. Paano, Kuya Hil, kung magbusong ang duha ka babayi sa imo balay? Mayong aga, Kuya Hilandan. Tawga lang ko kay Edgar sang Negros Occidental, Kuya. Nagaedad sang 25 anyos. Hindi ko nita ni pagipadala nga akon kasaysayan kay nahuya gid ako, Kuya Hilandan. Pero ugaling kay gusto ko gid mapangayuan sang laygay ang akon nga problema. Kuya Hil, may asawa ako. Nga tawgon ta lang kay Jenna. Tabo-tabo kami ni Gina, Kuya Hilandan. Kag mga 3 na kami katuig nga kasal, pero wala pa kami gitagaan sang anak. May balay na kami, Kuya Hilandan, tungod kay ginhatag ina sang akon amay kag iloy. Nga kung makapangasawa ako, dito na ako sa balay nga ilagin hatag. Gani, Kuya, malipayon di kami sa asawa ko nga si Jenna, Kuya, sa pagpangabuhi namon sa amon nga balay, Kuya Hil. Isa sadto ka bes, nagtawag ang pakaisa ni Jenna sa iya. Kag nag-ayo nga kung pwede dira siya anay maistar tungod nagaobra ang iya pakaisa, Kuya Hil, sa malapit lang sa amon nga balay. Ginistorya ako sa asawa ko nga maistar kuno ang iya nga pakaisa sa balay, Kuya. Ti nagsugot man ako, Kuya Hil, kay duha pa man lang kami ni Gina. Kuya Hilandan, pag-abot pa lang sang pagkaisa ni Gina, perte mo. Masiling ko, Kuya Hil, nga gwapa pa sa asawa ko. Pero galing kay palangga ko ang asawa ko, Kuya Hil. Nag-obra ako sa isa ka construction, Kuya Hilandan. Porman ako, Kuya Hil. Balo ka, basta porman daw tulo tawhay gid man. Ang asawa ko naman naga-karinderya sa eskwelahan sa malapit lang gid sa amon, Kuya. Ang ako naman nga, ang pakaisa naman sa asawa ko, nag-aobra siya kung kaisa temprano pa siya maabot, Kuya Hil. Yung asawa ko ya mapuli diya, tapos gidya kwan, tapos gidya klase mo, hapon na. Isa sadto ka adlaw, nagtawag ang akon nga iloy, Kuya Hilandan. Tungod kay na hospital si Papa. Hindi ko mabiyaan ang akon nga kay may ginadalian niya nga ginapatapos gid ang construction, Kuya Hil, para ma-assign naman kami sa lain nga lugar. Ginpangabay ko si Gina nga siya lang anay tumabantay kay Papa bisan duwa lang kaadlaw. Isira lang anay ang amon nga gamay nga kulok kalenderya, Kuya Hil. Nagsugot man lang asawa ko, siya anay nagbantay kay Papa kay mama gulang na eh.
Sus Kuya Hilandan, sa malipot niya sugilanon, duha lang kami dira. Sang pakaisa ni asawahon kuya. Sadya ni. Ang akon nga pakaisa Kuya Hil, nagkagpakaisa man sang asawa ko. Dawala na blaga iban-iban sa akon Kuya Hilandan kiti sangway pa kami nag-asawahay ni Gina, sangway pa kami nag-asawahay sa pakaisa niya. Friend nagid kami mo. Tiyan mo man ang isa karason nga daway na siya gaiban-iban sa akon. Bow, Kuya Hilandan, mapaso-paso dira kisa sa balay nga way gasok-sok sang bra. Yambot Kuya Hil, ang pamatsya ko daw ginatintarya si ako. Hastang isa sa do ka tion niya, wala na siya sa wahon, di nagbantay lagi to sa kay Papa. Ang natabo Kuya Hil, mapati ka kag sa hindi. Nagaluto ako sang kwan. Nagaluto ako sang tinulang nga manok. Bunamit si Romualdo, tinulang manok. Kampiyon. Kampiyon ng tinulang manok. Nagabot siya sa balay Kuya Hilandan. Siling ko sa iyo, ay ka obra nga nagpuli ka. Nasakit ulo ko. Sakit akong ulo kas. Sakit ulo mo ti ano niya naanad niya biya ang ulo ko sa hilot. Ti siling ko sa iya, sige kay kabalo-balo mo ko gamay maghilot, lutoon ko lang na ng tinula. Pagkaluto ni pabulubog na won ta hiloton ta ka para pagkahuman hilot makaon ta dayon. Ti may bulong ka na da nya mayari na. Kuya Hilandan, ti pagkahuman gid man luto siyang tinula Kuya Hil, gintawag ko siya sa sala niya, dali na di kay luton ta ka. Nya doon di naman ko katindo, galingin na ulo ko, sula lang ko doon sa kwarto ah. Ginsulod ko siya Kuya Hil eh. Lagati, way man ko ikamalis siya. Pero sa totoo lang Kuya Hilandan, pagka abot ko sa kwarto, sos Kuya, ambot lang. Nakalaba lang siya daw duster lang. Tinod, do mapiyong ko do, hindi Kuya Hil mo. Do mamuklat ko do, hindi mo do. Do nakabatsyag ko sang do may kuryente nga nagadalagan sa akon nga lawas Kuya Hilandan. Amo to nga hugada Kuya Hil, pamatsyag ko do, ginsubuhan ko sang ininit nga tubig mo. Managakayaon pa siya nga daan. Tiambot Kuya Hilandan. Te, may kumahimo, nagpalapit ko nga daw sa nagakurog-kurog ako. Nga daw hindi ko mansindihan ang ako na batsyagan. Te Kuya Hil, ginulunan niya ang paa ko kay hiluton kong ulo niya. Pero pahatay kalihok sang ulo niya Kuya Hil, hasta nakalabot sang akon nga bagtingan. Ang akong bagtingan, ginaulunan niya na. Animal. Ano man mo, Edgar Braman? Kuya Hilandan, samtang ginahilot ko na ang ulo niya. Wayabla Kuya Hilgin. Dakop ang ulo ko man, ginuno siya nga namong. Tob-tob nga nagtabo ang amon tagsa ka mga bibig. Amon ang tirada na. Amon ang tirada na. Kuya Hilandan, abi mo Kuya Hilandan, ano natabo sa pakaisa sang akon asawa? Sinugid bala abi akong mahuyang nga lalaki sa mapagros nga babae. Samtang nagahalukay kami, ginhutikan niya kunya hindi man ikabalos ka saan. Atun to oron talang ni, hindi kita. Bilang lalaki Kuya Hilandan, ano pa bing mahimo ko? Ginratsada kong pakaisa sa asawa ko.
Man sa totoo lang, Kuya Hil, ato nga adlaw, pamatsagod, ay nakatapusan ang adlaw mo. Why na kami panyaga na human kami Kuya Hilandan, nakagwa kami sulod ko aga. Nakagwa ko sa kwarto, last 4 sa ngapon doon nag-time in ko sa construction. Kuya Hilandan, hindi ka magwanta. Hindi ka magwanta, mga ampo kagad. Ginprangka ako sa pagkaisa sa asawa ko nga naluyag siya sa akon. Ginambalan ko sa Kuya Hilandan nga hindi pwede. Hindi na pwede tungod kay asawa ko ang pakaisa mo. Kaya kung magpalayo ka sa akon, sugid na ka. Sugid na ka nga ginlugos mo ko sa balay mo. Tesiling ko ti anong plano mo. Nya, sige hontan eh. Hasta nga kutob sa hindi mabalaan sa asawa mo. Sige hontan eh. Ginsige na mo eh. Kada wala das Gina, te. Garatsada kami dua. Kuya Hilandan, pag-abot sa asawa ko, para hindi ako madudahan sa asawa ko, Mami Flor, ginwaswasan ko man siya. para hindi ko madudahan sa asawa ko. Kaya masing asawa ko, taway, ano naman, bago lang ko abot, duwa ko kadlaw dula, di daw kagana, winaswasan ko na. Tagdobi sa kabes, Kuya Hilandan. Isa sa do kabes, nag-abot ko sa balay, hinakos ako tudo ni Gina, ang asawa ko. Nyaga, good news! May anak na ta! Nagbusong ang asawa ko, Kuya Hil. Tungod, ginpakitaan niya ako sa pregnancy test. Kagin confirm namon, ginpa-check up ko gidjat positive. Kag ato man nga panahon, Kuya Hilandan, ang pakaisaman sa asawa ko, nanugid man siya sa asawa ko niya, kas gabusong man ko gani. Sus do matunaw ko, Kuya Hilandan. Siling sang pakaisa, siling sang asawa ko niya, sinong amays na kas? Nya, secret na lang na. Dati ano na lang na, unungan kaniya niya, bot mangkoton ko siya. Ara lagi ko, Kuya Hilandan niya, pamati sila. Sus do magago ko, do tinakluban ko sang labador, Kuya Hilandan. Kutob sa do, ginistorya ako sa pagkaisa ni Jenna. Sila niya, bisan hindi mo ko unungan, hindi lang ko pagpalayasad eh. Tungod bata mo na yung ginabusong ko. Ilikom ta na lang ni sa ihibalo sa pagkaisa ko. Sagura ako, sagura man ang bata mo. Kung hindi mo kami pagsaguron, ibuyag-yag ko nis kadamaan nga ikaw ang amay sa akon ginabusong. Pili. Saguron mo kami o kung pabayaan mo kami kag maguba ang pamilya mo. Ti Kuya Hil, mapati ka kag sa hindi, Kuya. Ara sila sa balay, samtang nagabusong siya. Pero Kuya Hilandan, hindi gid malikawan nga mangayo siya sa akon nga kuhit-kuhiton ko man siya panalagsa. Kuya Hil, ambot ang gwas na akon, daw duha ang akon asawa. Maano ako, Kuya Hil man? Hindi ko man masikuay ang akon niya, ang pakaisa sa asawa ko. Tungod na ginabusong niya sini anak ko. Kag basi manugid siya sa asawa ko, Kuya Hil. Palangga ko gid katama ang asawa ko. Tiga busong man ang asawa ko, Kuya Hilandan. Yambo tong kaisa, Kuya Hil, do hindi na ako makaintindi sa akong buhaton. Amo na nga gin-share ko gid ang akong problema sa imo nga programa. Kabay pangamalay gayan ninyo ako ni Mami Flor. Ako si Edgar sang Negros Occidental, Kuya. Salamat gid, more power sa imo programa kag sa imo mga suki nga tagpalamati. Actually,
ang malain dire kay pakaisa sang asawa mo na. Nagsalig gid ang asawa mo sa inyo. Nagsalig na nya okay lang gali kay ti inaya may karma gin man ay mami floor mo. Oo, may Before mo harap na gid na. gin buhat kabalo ka sang konsekwensya sina. Now, siguro dire na lang ta. Hinay-hinayon mo sugid sa asawa mo ni. No? Hinay-hinayon yun ni sugid. Sang sa siya manugid una, patay ka. Tapos sigid. Basi kon dugang-dugangan ka na niya. Oh, man Kuya Hil, ano nang mabudlay kinanglan siya nga lalaki siya gid mauna. Ikaw gid una sugid. Speaker sa asawa niya. Kag atubangon mo gid na si ang pakaisa sang asawa mo. Kag dira ka mismo mag-promise sa ila. Kon anhon mo na ang bata sang pakaisa niya, kag siya mismo kiti siya gid ang asawa mo. Pero kung inabi mo si Gina, makaintindi naman ang ginibanta ko. Kaintindi ka sa Kuya Hil, kay man ara na mo. Hindi na ni alang-alang ta na karon ipahulog ang bata na. Pero napadyagan ko Kuya Hil masugid na ni Edgar sakit gid sa asawa nga mahibalaan nga amo na aging tuntos. Dason sa balay pa nila mismo, sa balay pa nila. Pero inanay lang gani para maintindihan. Natural lang gid na ang reaksyon ni Gina pagkabati niya nga amo sinang ginhimo ni Edgar. Ti amo na gani siling ni Gabriel. Siling niya kabudlay mo na nga isa sila kabubo. Oo, amo na gani sila pangitaan gid. Pangitaan ni Listar ila inon gid no. Pero kung masugot naman lang si Gina, abi nanugid ka mo abi temprano. Nanugid ka mo abi nga pabusong mo na siyang pakaisa niya. Kaya masigsabi ti okay, mintras gabusong pa na dire ni anay. Kag makabata na. Di amo na. Depende na no? Depende na kung liwato niya pagidliwat ang pagpakasalaya sa asawa ya. Kaya man hindi, man kung ang babae, kung matutuon niya pagbalangga, batonon niya bisan sakit. Bisan sakit batonon niya. Galing kiti, hindi tanan nga subong martir mo. Wala na yung subong martir o mami floor. Nga bisan ginatunto ka na harap-harapan, sige lang gyapon. Hibi-hibi ka lang gyapon. Bisan ginasumbag ka na, siling ka lang gyapon ga, makaon ka na ga. O, diba? Lain na ni. Lain na sa una. Oo. So, kung ako sa imo, Gabriel Edgar. Ano si Gabriel? Si Gabriel ba na? Kung ako sa imo, Edgar, tsakto na isugid mo na sa asawa mo. Sugid mo gid niya. Wala labot nga pangitaan mo arkila ning babayi, arkilahan nga balay, sugid nyo gid ni. Kay sa loyag ta kag sindi mabuking gid ka mo. Mabuking gid ka mo, no? Man do yo tag si Gina. Hindi makasatom sa ulihi. Hindi bla mami floor. O karon so nagalakat ang inadlaw yung kuha na niya nanaya sa panggihon ninyo. Karon abi kon nagpulis Gina nabtan ka mo, dakpan ka mo. Na ulihin na ka mo na nugid. Subong pa lang panugid na. Panugid na, di ba?